Sa Good Vibes, food vlogger nga si Mark Wins ang nagtilaw sang kilala nga mga pagkaon sa Bacolod. Pinggan nga iya gingamit, ginhimo pa nga remembrance sang fan. May report si Romeo Subaldo. Inasal nga manok, piyaya sa Bacolod, kansi kag iban pa. Ini pinalamang sa mga gintalawan nga pagkaon sa kilala nga food vlogger nga si Mark Wins. Gindala siya sa pila ka mga kalan-an sa Bacolod kag Silay City sang The Bacolod Food Hunters nga vloggers. Kag nagkinamot siya sa pagtilaw niya sa inasal nga manok kag nagpasabor. Oh, wow. Sa pagtilaw niya naman sa kansi sa Bacolod, ginupdan siya ni Tay Sevilleno nga artist kag mahilig man sa food. Ara man si Femi magbanwa sa Mercy para ipabatsag sa iya ang hospitality sa mga Nigrense. You guys show me. You guys go first. With roto. Okay. So we have And side, then you have to side try seat it, here. of course. Yeah, you have to try it first. Samtay nagapangan si may mga fans nga naghulat sa iya para magpa-picture. Mas naging hulat dito nila nga makatapos si Sir Mark pag naglakat. As in, inabalang doon nakakita, gid sila balasang pinagid ka importante nga tao sila kabuli. As Balik ka ba na kapag maabot sa ma'am? Actually, sir, nakaibalong kami nga may vlogger na maabot, pero wala gid kami kabalong nga siya. Nga mo na kasikat. Oo nga, amo na kasikat as in. Kag may nakapanugid nga ang pinggan niya ginkanaan niya na missing. After niya po nagkaon, mga past 11 na di siya naghalin. Ano sir mo, inang, syempre wala naman lang kami ito nag-mind. Din panghimos na lang ila, nga kinanaan, kay damo ng mga customers na nagsinulod. Pero actually wala kami kadipara. Pero okay lang man ang importante suno sa ila nga mapakita sa Negros ang mga ginapabugal sa probinsya nga mga pagkaon agud matib-ong pagid ang food tourism sang probinsya.